Isyo. Serbisyo publiko. Sa Bacolod, 5:14 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Ining nga oras ginadulong sa inyo sang Shane. Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upod sa aton mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Action Radio. Salamat mayong hapon naman. Yari kita sa pizza 24 sa bulan sa Nobyembre tuwig 2020. Action Reports After Edition tubdo sa tak ng alas 6. Isa na naman ka maulanon nga hapon sa inyo taran. Katupang ulan sunod sa Bacolod subong. Medyo halong-halong. Halongan ato sa ring alimpunuhan. Halongan ang ulong nga hindi babasa sang ulan. Bangod tuban kadelikado subong sang sitwasyon. Inyo ka-aksyon na Marlon Herboya. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Una kita sabayan sa nga balita lokal, nano ang mga dapat taralupang doon nga balita, napuno sa dalagko nga balita kag hitabo. Ang subong nga simana sa nga Nobyembre, halin sa Bacolod pasaka sa iban nga banwa kon sunod sa probinsya. Mga balita maka-aksyon nga nagpapukaw sa kahangawa kag kakulba sang sinuman nga makabati. Pero initaran ang daw kaangay na lamang sang normal. Nagakatabo sining dutang natawhan. Ang basol kon kaysa araman sa tag sa mga tinuga pero importante kun tani. Ngamin nano man nga sahi sang hitabo, buhi ang taran. Wala sang lawas kon kabuhi sang tawo ang mahalitan. 5:17 Action Radio Philippines Standard Time. Sa balita lokal, duha ka mga hitabo tumayog sa Bacolod kag Negros Occidental. Ginsugdan sang nakapang abaw-abaw nga kanabuon sang ginapatihan Shabu nga natukiban sa operasyon sa mga otoridad. Sa sulod sang isa kapuloyan sa Singkang Airport nga barangay, daw bugas lang kon kalamay mo nga ginabakal sa Tiangge Merkado o kon tindahan. Kapin duha ka kilo nga shabu nagbutang na naman sa kahoyanan sa sunod sang Bacolod. Bangod liwat na naman nga nagtubsok sa palamangkotanon sang Bacolod noon, pati gani negrosanon nga sige siya po ng paglusot sa ilegal nga droga pasulod sa syudad. Huwag na dari sang may nadubduman nga iban balang nga pamaagi ang aton mga sulugoon nga yara sa gobyerno kag otoridad. Kung tawo lang ato sa nga saligan, mag-aala ka panawagan na ka-aksyon nga dapat ayo magkooperar sa kampanya kontra sa illegal nga droga. Isugid kon may ara sang nibaluan nga tinuga kon grupo nga nagabaligya kon pati ama nagayop-yop la o kon nagasinghot sining shabu. Basi sa ulihi matag-an la ang mga taong ara yas tuod. Mga tao maka-aksyon nga nagapaningguha man kung tadi nga magapangabuhi sa normal. Pero magkabati sa balita nga mga kaangay sila maka-aksyon daw, nagapang-abaw-abaw na, nagakatingala na. Sa ulihi, ini mga tao maka-aksyon basi kung matag-an na ba na sa halak pangabudlay. Kagapag paningguha para makabulig lamang nga madula ining illegal nga droga
sa ato sa probinsya kag syudad. Ara gihapon ang mga sindikato nga nagapasulod sining hindi lamang binulto-bulto kundi kinilo-kilo nga shabu. Daw kasi kwawe man hambalon maka-aksyon nga way sa dako nga tawo di. Way isang poderoso nga grupo kag may kapit sa gobyerno, impluwensyado nga basi paghimalin naton basi otroman nga politiko bla Una sa balita, una sa aksyon. o kon otoridad aras gobyerno ang kahimbon sining nagapasulod sang shabu. Kay nga aman sige-sige ho ang pagka-recover sa dalagko nga volume sa illegal nga droga. Ang mga tao subong hindi na mapunggan kag hindi mabasol sa pagduda nga basi ara gihapon ang dalagko nga mga sindikato sa illegal nga droga gakapit sa dapat kalapitan. Una sa balita, una sa aksyon. Mga manipermi ang gakatabo mga aksyon doon di na magbilib ng mga tao sa abilidad sa ato sa gobyerno. Subong kon paano mapiho nga hindi na maghala kalusot ining illegal nga droga ako na naman nga sa isang illegal nga aktibidad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Mayara man maka-aksyon nga nagadayaw sa ato sa ring mga kapulisan pati na sa PDEA. Ay man may nagasiling man maka-aksyon nga mas maayo na lang gani nga may ara sang nagaka-recover nga dalagko nga volume sang shabu. Bagod ti diri taman na pamatud-an nga obragid man gali ang ato sa mga otoridad sa ilang sining obligasyon. Kaya kung hindi sila maghala ka id-id gid sang bantay monitor, kasi kung nahambalo mo sila sa mga tao nga, away kamo sa nadakpan kay waay man kamo naga-operar. Una sa balita, una sa aksyon. Pero mas maayo gid kung tani kung mapiyaw-piho nga way na gid sa makasulod no. Nga hindi bala magkaduda ang mga tao. Para sa ulihi mag-aksyon maangkon ang ginahandom sang tanan nga illegal drug-free province o kon drug-free city. Yang ginatawa mag-aksyon nga illegal drug-free ara pa lang sa level sang barangay. Kon drug-free province or city, kundi magabaha mag-aksyon ang mga negosyo, maganubo ang krimen. Ay kon ka isang krimen ginaangot man sa illegal nga droga mo. Kon drug-free ang lugar, nagadamo na naman ang negosyante nga maganyat sa pagnegosyo mga ka-aksyon. Parang lugar nga drug-free, magabaha ang negosyo, magadamo ang kwarta, ang mga tao magamanggaran, di bangkay tanan. Ang mga banggaran, mas mga manggaran pagid. Pero sa mga ka-aksyon, amuning nakatabo daw, ayo daw lubog pa sa tubig nga gina-supply sa masiwan, oh. Kung kaysa daw dulong pa sa brownout nga kung kaysa ginapatuman sang Seneco, no? Ang ginahandom sang tanan nga drug-free, hiluway sa illegal nga drogang isa ka syudad. Alas 5 o kon probinsya man. Alas 5:23 Aksyon Radio Philippine Standard Time, isa pa kabalita mag-aksyon nga nagpapukaw sa katulugon sang Negrosanon. Arya tutuod nga nagpapukaw ginasutuod nga tulog sa tao. Labi na sa mga taga-Banwa sang Valladolid ho, man kaagaho na tabo ini mo. Ang isa ka ginakabig pinakamakasalid ni nga trahedya sa dalanon diri sa Negros Occidental. Ang aksidente nga pagbunggoan ay sang duha ka mga dalagko nga truck sa National Highway o kon sa highway sa nga barangay sa Gua, Banwa, Valladolid. Ang pinakamasakit diri nga batsagon maka-aksyon bagod magluwas nga naggabunggoan ay nagdaba-daba pa ang kalayo sang sa isa ka truck. Sunog giyang lawas ang isa ka truck. Ang resulta sila maka-aksyon 4 giyakabuhi ang nagkaladula. Ginatawag maka-aksyon nga head-on collision. So nga taayb lang ang pagbungguan ay gid. Bawo, tuman kabaskog. Bagod sa kabaskogon sa pagbunggo maka-aksyon. Ang isa ka truck nga ang tangke mayara sa ginatawag balang nga fuel tank. Kaya may taghong Bagod sa kabaskogon, ti ang truck kadaan maka-aksyon may mga grabing lawas na. May salsalon, may ano pagid, may steel. Ti sa impact kag sa kabaskogon sa pagbunggo maka-aksyon ay grab ginaya. Ti ko mo kami ara sang fuel tank sus dasig.
Nagkarab-karab ang isa katrak mga kaaksyon, kaya mo nang gintunaan kung nga agrabe ang ining sahi nga trahedya kay apat gid ang mga nagkalamatay. Una sa balita, una sa aksyon. Kaya ang aksidente sa dalan gina sila mag-aksyon di malikawan. Pero pwede gid nga malikawan ang pagkasamad sa lawas ng tao mo. Sa mga nagaka-aksidente, kung doble kung triple ang paghalong, labi na sa mga nagamaniho, at least ang sabad or kahalitan sa lawas maka-aksyon kag sa ginamaniho nga salakyan di tanto bla. Nagligad nga November 18 kung maduduban nyo. Sa ulog atos sa nga nasyon sa ginatawag nga National Road Safety Week. Po, wagid magpalibak ho. Bisan pa sang masami kag liwat-liwat nga pahanumdum kung paano makahalong ti aragid. Gakatabugid ang aksidente sang mga salakyan. Una sa balita, una sa aksyon. Ano ba ba sa nga balita sa bahin sang lokal, stop anay, untat anay ang pagbaton sa mga LSI. LSI, untat anay. Why? Kaya ginapreparahan anay sa maayo ang pagplastar sang quarantine facilities. Diba si Gotok bla? Kag hindi makaigo. Di magsiling kita LSI, locally stranded individuals, mga Negrosanon ina nga na alang-alang why insigida makabalik sa ila sa nga lugar dari sa Negros Occidental bangod sa ginimplementar nga mga quarantine community quarantine ango sa COVID-19 sa ginkantuan nila nga lugar ang kalabanan halin sa Manila kag halin sa Cebu. Pero kung outside Bacolod ka, hindi ka pwede makadiritso puli sa imo sa nga balay kay i-quarantine ka anay, kuhaan ka swab. Anong balita may kang tarang sa maka-aksyon? Tatlo ka mga LGU dire sa Negros Occidental ginaprobahan ang ilan sa nga pangabay nga suspension sa pagbaton sa LSI. Amo ning bago la Carlota kag Sagay. Ang bago pulo ka adlaw nga moratorium sugod November 26. Ang Sagay medyo malawig-lawig na ka-aksyon magod 15 ka adlaw halin man November 26. Ang La Carlota 12 ka adlaw sugod sa December 22. Malayo-layo pa La Carlota maka-aksyon nga moratorium. Sa mga ari diri sa Bacolod kag Negros Occidental nga may himata kag plano nga magpuli sa mga lugar ginpang-mention naton liog timbre sila sang temprano pa para hindi sila mabihangan. Timbre nga daan nasa abo sa nga mga inadlaw kag petsa hindi anay pwede magbaton sa LSI ning tatlo ka mga syudad ginpang-mention naton. Temprano nga pagpaybelo importante ni para may tion pa ba lang nga makapreparar puli sa mga petsa. Nga hindi na malabutan sang sugod sang saring i-implementar nga moratorium. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Kapitolyo Provincial, naaprobahan na ginman third kag final reading. Final! Nga naaprobahan ang 4.4 billion pesos nga budget sa nga Negros Occidental para sa 2021. Nagadalhay lang nga daw utan nga takway. Ang deliberation tiway na gimasan dapat nga nalisan siguro kabanti importante baya ang budget nga ginakinahanglan sa ato sa probinsya for 2021 kay para masigisiginin ko kampanya kontra COVID-19. 4.4 billion pesos pinal nga aprobahan sa regular nga sesyon sa sanggol ang panalubigan sa bunga hapon. Nagbalik ka sesyon physical mo silingon nagtambong gid sa session hall ang mga dapat lamang nga patambongon provincial board members kag mga staff nila nga kinahalan ang presensya. Sa bunga hapon ti forward ini maka-aksyon sa bahinsang Governor's Office permahan ni Governor Bong Lacson agod mangin matalon sa yang term. November 24. Matatak naman nga petsa kag bulan sa maragtasang Negros Occidental kon budget ang hambalan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Sa balita nasyonal pa sa Platan talang
Sulusap dingan talang Balita Nasional antes tagato ng ato sa nga patrol. Sa Balita Nasional, DepEd plano ibalik ang face-to-face nga klase sa 2021. Pero, hindi tarad nga mga lugar. Ang pwede nga patigayunan sa di kagway panisang final nga desisyon nga ibalik gid man kay plano pa lang. Pero pagid maka-aksyon, ang Kamara nagumpisa na sa pagpatigayon sa investigasyon ang ginatawag nga inquiry angot sa nagluntan nga baha sa Cagayan, Isabela. Ang Committee on Agriculture isa sa mga komitiba nga nagpatigayon sila maka-aksyon pamangkot diri. Sinoong basulon, tawo o kon gobyerno? Gobyerno kon tawo. Te kon gobyerno diri nga balasulon ang investigar subong aramas gobyerno. Una sa balita, una sa aksyon. Ay gambal gani makaksyon ti basulan nyo to si Kuano, basulan nyo si Role, basulan nyo si Ulysses. Sa bagay kung padalman ta, dako ba yung papel diri sa opisyal na to sa gobyerno? Sa sani mga nagaluntad, o daw kalamidad di ta na malikawan, kalamitis na yamo. Pero pwede maka-aksyon mapaganhagan ang halit yung ginitugas na. Damo ba yung agaduda kung ano mga niresulta ka malabutan sining House Inquiry. Una sa balita, una sa aksyon. O may 4 ka mga suspitsado wanted sa bungho. Ginapangita sa mga otoridad tag 300,000 pesos ang padya sinuman maka tudlo ka makasugid kundi nagpapanago ni ining 4 ka mga suspitsado maka-aksyon sa pagpatay sa isa ka messenger sa October 9 manang ila sa nga kaso sa pagpangawat, karnaping, murder, robbery kag karnaping. Kinuwaan nila kwarta isa ka messenger 440,000 pesos kinuwa pang motor. Ang isa sa 4 ka mga suspitsado nga wanted na dismiss nga pulis. Nga na-dismiss, siyempre may kaso mangguro ni. Ang ranggo sang pulis niyo, do may edad naman pero ang ranggo ya, PO1 gapon. Ang maniguro nga way sumakang ranggo ya, kaya basi kon kadamo sa mga sinindikato nga aktibidad gina-intrahan siri. Kaya sa unang panawag sa pinakalubok nga ranggo, Police Officer 1, PO1, isa mong nawag sila, patrolman. Arang ilang sa ning nawong, 4 ka nawong nila, isa babayi pa di. Ara nagabarakang na, may tatak sa babaw, wanted. Una sa balita, una sa aksyon. Silawanta sa siring mga talion nato sa siring patrol. Check na kung nagaulan-ulan sa Japan mo, halonggid sa mga nagamaniho sang salakyan. Grabe mga aksidente sa buong sa dalan. Sa patrol, naglibot-libot with Action Jan Diaz. Action Jan, mayong hapon please come in. Action Mar, nagkabilin sa gihapon, maulano ng panahon sa palibot sa surad sa Bacolod Siniman nga hapon. Dulom na ang aton nga palibot, ganyan sa aton tanan nga mga motorista nga nagarambiwang ko nagabiyahe. Siniman nga matakta maka-aksyon kalabanan sa ila, napasiga na gidman sa iritag sa kamasuga sa mga salakyan. Especially ba hindi nakaguro kamorot, kaya manti madulom na ang aton nga palibot, maduludan log pa ang aton nga madalanon mga ka-aksyon. Sining galing nga hapon, makita nato madamo-damo man ang nasa Torrande ko nabi nagapabilin sa gihapon dalaga hulata sa madipasay nga jeepney diri sa tubang sang Plaza Mark sa may plaza lapit sa may plaza publika mismo makagson sa downtown area dalan Araneta gani aton ginapahibalo ilabi na aton mga jeepney drivers dira nga nagabiyahe kay nakita naton sa Mandalagan and Balago nga mga ruta amon kinandamo-damo gid ang mga pasahero nga nagihulat siniman nga matak nga diri mismo sa bahin sang downtown area mga kagson basta kay ginulan may trabaho nga daan pampubliko ka pribado nga mga kumboyhan o nga mga establishmento pidamo gining pasero ekspektaro naton nga nagahulat o nagapinauli na sinimang nga mga tanion ang isang giguro nga panumdom basta ganin nagamo sa nimpanya po hindi gid pagsugato ng jeep agud nga hindi na o kamalikawan naton ang mga disgrasya sa dalanon mga kaakson ang patuloy sa aton nga nalabyan si man nga hapon diri nga bahin sang dalan na Araneta magawin kita south kay nga portion dahil mga kaakson diri sa may magsaysay Araneta sining hapon makabig diri nga light to moderate
malapit ng sitwasyon sa traffic situation. Apang pila ka minuto sa makaligad sang nagsugod ang pagbunok sang ulan na mabubugat man ang dalagan sa trapiko sa mo silang lugar. Ilabi na ako ka approaching dito sa may Golden Field mga kaaksyon from downtown area pagwa sa Metro Bacolod, sur nga direksyon ang paghambalan. Amo gito na sa bahay sa Golden Field mga kaaksyon ang sitwasyon sa niman nga hapon. Tugtog siring matak na ang report nagapakita nga medyo lubugat gid sa gapon ang traffic situation dra sa may dalan na Araneta. Ilabi na ako papanaog ikaw sa may flyover mga kaaksyon. Ibawat sa pagsilumbali sa mga salakyan, may mga bus dra nga nagalabay, may mga pribadong salakyan man kabayo di pasahe nga jeepney. Paglapos na to sa may magsaysay Araneta, mas gina pili nato nga diri kita maglusot sa may Takuling Road. From Takuling Road, Barangay Takuling, dito kita glapos gilayon sa bahin sa Police Station number 6. Pero sa ring hapon, light to moderate ang traffic situation. Ang problema lang basta ganun magbiyunok ng ulan kung kayo sa kajutay na gidlang sa mga traffic enforcers kinagapatungas dalan para magkalukar kung trapiko nga aton pagambalan. Gani sa bahin sa Police Station number 6, bangod nga kanamo sa mga salakyan, may nag-cross pa nagadaan, allow the right, compare mo adri sa mga intersection like Burgos, like Ramos Lacson, nga limited kinamang number sa mga ginapanugutan, mga kakson nga cross na dalan. Dahil sa may Police Station number 6 nga tubang, gina-allowed din man siya. So siguro sa totalan nga mga kakson, nga nagabiyahe sa ring hapon, dapat maghinay, lang kang mag-giveaway sa kaisa kay para malikawan ang sapingan ng salakyan o kung aksidente sa dalanon mga kaaksyon. Ang circumferential road sa pag-usot sa patrol diri sa Las Palmas subdivision, approaching mga kaaksyon sa circumferential road sining hapon light to moderate lamang ang traffic situation pero hindi magiligar nga samtang payuyon nga nagapanakayon padulong sa bahin mga kaaksyon sa Burgos circumferential road. Mabrubog at sa sitwasyon to dalaga sa trapiko ang pagkamala ng aton na eksperyensaan. Dahil panumdum lang kung may mga importante ang kalagtuan kag kinahanglan gyud maglabay sa Burgos circumferential road mas timpanuhon guro sa nubong hapon o sa gabi magkakson, agud hindi ka madulatar sa mga nga transaksyon o kung kalagtuan. Isa dira ka bahimo nila kalabian kung nila batuyo man lang is for going Fortune Town kag kung diri sila hagikan sa Burgos Public Market may pila dira ka mga intersection kala doon mga bangga sa bahin sa Barangay Villamonte nga pwede sila kalusot agud nga dito sila malapos malapit sa may Bangga home site o kung sa balaligyan dira magkakumay na salang area para hindi sila di matamad sa traffic situation sa Burgos Circumferential Road. Ilabi na nga kung mag-left turn ka na dala from diri sa may bahin sa Burgos, pilala na ka segundos ang gina-allow mo nga maka-left turn ikaw kung kaisa ginakaon pa sa ibang nga masalakyan nga nagabitin the red light nga pag oras sa ganing stop na or go na on the other side tibera ginagapunsok sa gyapon sa tunga sang dalanon. So far makaksun wala nagululaw na sige mga tunion ang ulan ga trutalite pero on off na gid man lang pero sa gyapon na to padamdom along sa pagbiyahe sini nga hapon. Makaksun man ang pinaka-sitwasyon sa palibot sang syudad. Ini nga dalagan sang trapiko kag sitwasyon sa palibot sa syudad sa Bacolod ang sa gyapon Bugos. ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa mga sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio! Okay, salamat sa ato sa monitor sa live stream. Buhin-buhin ang kay paraming na sila. Si LM Mohar, si Alex Fuentes, yaraman si Malvon Istorco, pa shout out boss. Ara na yun. Salamat gid na Vea Rose Francisco. Mayong hapon sa tanan kong kasimanwa hambalya. Si Kim Jong Siyong, mayong hapon sa tanan. Si Christ or Chris Kerry Paul Javier Tanatan, hello idol ak Marlon, halong lang, God bless us all. Si Yvonne Buhay, Sir Good Maxon Mar, Dan Sharing, salamat Yvonne.
Ginatamyaw ko dira sa Victoria si Arnel kag African Alegre. Hambal ni Navia Rose Francisco. Sige. Virgilio Candaso. Ang Samarlo monitor lang kami di sa San Esteban Village Phase 2. Bagos City. Kamusta na ang biyahe Iloilo Bacolod? Ano ang requirement kung mag-travel? Iloilo Bacolod, quarantine pa bala. Salamat Action Marlon sa Bacolod. Kung LSI ka, why na? No? Magluwas lamang outside Bacolod. Outside Bacolod, tikin lang ganyan kay may rasang protocol ginasunod yapon ang provincial government nga dapat i-swab ka i-quarantine ka anay. No? Outside Bacolod. No? Alex Montesa, mayong hapon sa Marlon, upod si Emoliwat sa Adlaw sa Martes. Nga maulanon nga hapon. Ang ulan subong daw mabuot man, no? Okay ang ulan subong kay makapayo ni sa mga pananom. Hindi lang magdamol bilang bundak gid kay kadamo sa kantos kon damol ang ulan. Kenneth Valencia, good afternoon Action Idol. Marlon, monitor lang ko. Jose Moncal Torilla, good PM. Araman si Trixie Ibosio. Okay, gamonitor ko din. Salamat. John Villarosa, good PM watching from Murcia. Araman si Ramona Azero, evening Action Marlon, watching live from Barangay 35. Habal ni Alex Montesa, Arangkakura, padulong sa Barangay Nabulao, si Palestri. Sa Familia Silo, Kagasta sa Barangay San Juan Pontevedra, sa Familia Sornieto, marabagid nga salamat. Rosalina Arellano Espadero, good PM. Elizabeth Malakagamala, monitor sa program, especially sa Malaka family. Thanks, stay safe. God bless and more power. Philip Laurente, approve. Liberty Binitin Obaldo, good evening, Action Marlon. Araman si Heaven. Jose Marie Dingli, good afternoon, Action Marlon, salamat. Joseph Magwad de los Reyes, good afternoon, Action Marlon. Rosalina Arellano Espadero, good evening. Rosalina, okay. De la Cruz Kim, good PM watching from Cadiz City. Flor de Liza Barilio, good PM Action Marlon. Gababati gid ko permis inyo. Salamat, Flor de Liza. Milanda Tanio Sausa, good afternoon Action Marlon. Monitor lang ko sa Takuling, Bacolod. Van G. Lin, mayong gabi. Jocelyn Kilaban, always ka monitor. Mayong hapon Action Action Radio Bacolod. Tomas Bronyola, good afternoon. Always monitor Action Reports. Afternoon edition. Suset Alunan, good afternoon Sir Marlon, watching from Hong Kong. Liza Montecastro, good PM Action Marlon, watching kagapamati from Doha, Qatar. Evelyn Nipomuceno, mayong hapon Action Marlon, watching from Lower Bicotan, Taguig City. Bambi Serrano Defensor, mayong gabi Action Mar, monitor lang kami di Japon East Home 3, Barangay Stefania Defensor Family. God bless. Thank you. Ilang bagyo man ang dumaan, tayo magtutulungan. Katuwang ang MBC stations, DZRH Radio, DZRH News Television, Action Radio, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, Radio Natin at DZRH News FM. Sa lahat ng nais tumulong sa ating mga kababayan na naapektuhan ng mga nagdaang bagyo, ang MBC, kasama ang lahat ng radio stations, TV at digital platforms nito sa iba't ibang panig ng bansa ay naglunsad ng MBC Operation Tulong Bayanihan ng Bayan. Sama-sama nating tulungan ang mga kababayan nating lubhang nasalanta at kasalukuyang nangangailangan. Maaari po ninyong ipadala ang inyong cash donations sa aming MBC DZRH Operation Tulong Metro Bank account 640-7-640-0-2-990-7. Ang malilikom na mga cash donations ay aming gagamitin para sa relief operations. Buong bayan man ang naapektuhan, buong bayan naman ang magtutulungan sa MBC Operation Tulong Bayanihan ng Bayan. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang MBC Operation Tulong Official FB
page. Maraming salamat po. Pamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaom kag kasanat Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita Control, mayara sang fire call kan respondihan ang bombero purti gumaman lang no. Ganing kay gakulbaan sa mga tao kay nadami sunog diri sa area sang lapit lang diho no sa may area sang Burgos. Balik ka report sang patrol with Action Jan Diaz. Action Jan, sa balik ka report please kabin. Anti-saction marathon actual report yan ay sakto na no goma lang mga to basta nabatian lang nila ingaw wala ka bombero kaya di nakagwa na gidang katapos ang Bureau of Protection Bacolod para mag-responde ko tani sa isa ka lugar diri sa may syudad man mismo sang Bacolod natapos sila makabaton sang tawag
o nati kinulbaan gid man tuod ang panimalay gali katapusan go mala mablas sa kilid sang ilang puloy ang aksyon mar nadala naman sa basya pagkabasya ti napalong man ang kalayo so nagbalik na lang sa barracks nila ineng katapos ng DFT aksyon Marlon no? Anyway sa atong balita karon nga hapon nagpatigayon sa ginatawag nga Judgment Week butingon si Mana sang paghukom ako sa iligay noon pa ang katapos sang Hall of Justice na mismo sa may syudad sa Bacolod ini may kantanan sa ilang pagsunod sa mando sang Office of the Court Administrator sang Supreme Court of Korte Suprema sang pungsod Pilipinas nga magpatigayon sang isa ka semana nga pagpatigayon man sang disposal sang tanan nga mga kaso o kon kaso nga pending sa naglain-laing nga mga regional trial court diri man mismo sa may pungsod Pilipinas. So in commemoration kinahanglan nila nga mag-dispose sa mugod tinalikdan nga semana Nobyembre 15 tugtog 20 2020. So from November 15 to 20 naka-dispose ang Bacolod City Hall of Justice suno kay Executive Judge Raymond Abier sang 175 tanan ka mga kaso. Mayari diri 120 ka mga criminal cases kag 25 tanan ka mga civil cases nga gin-dispose ang Bacolod City Hall of Justice. Butingon magsiling ka dispose ang higala nila sang verdict o kondesisyon. Mayari digin terminate butingon wala abi may nagpresentar o kaso nga wala dira nagapakita ang complainant o konstitusyon mayara man mga kaso nga gin-plead mayara man nga ginapamatbatan guilty action mar. According to kay Javier sa ilang pinatuling record nangyara sang 14 tanan ka mga deprived of liberty of persons deprived of liberty o kung mga preso abi ang gin-release matapos ginpamatbatan nga not guilty sa ginpatigayon nga isa ka semana nga Judgment Week. Ang tanan nga mga regional trial court, actually 14, ang regional trial court dito sa Bacolod City Hall of Justice ang nagtambog iba mismo sa ilang ginpatigayon nga Judgment Week. Sa dalom lamang sang Regional Trial Court ni Executive Judge Raymond Tavier mayara na sang 5 ka mga kaso ginpromulgate siya nga ginpamatbatan niya guilty bangod sa kaso may kaangtanan sa illegal nga droga. Yari si Executive Judge Raymond Tavier sang Bacolod City Hall of Justice. This is a project of the Office of the Court Administrator. So in commemoration of their anniversary, so all the courts are obliged to dispose cases near or around November 15 to November 20 every year. On the case, EJ, there is a Bacolod City Hall of Justice. How many cases so far ang ginhear kagin dispose during sa from November 15 to 20? Okay. For that period, no, we have for criminal cases, we have a total of 120 criminal cases were disposed. For civil cases, we have 25 civil cases disposed. And there are more or less 14 persons deprived of liberty. Those are the persons who are under incarceration, which were released by virtue of this Judgment Week 2020. So manapatihan si Executive Judge Raymond Abier sa Regional Trial Court o Bacolod City Hall of Justice. So iton ko lang 120 ang mga criminal cases kag 25 ka mga criminal cases ang gidispose sa ginpatigay nila nga Judgment Week. So hindi buot silingon sila nga tugtog na lang digto ang pagpatigay nila sa disposal kay tigasigig yapon ang mga hearings sang kaso nga pending sa naglain-lain nga Regional Trial Court sa Bacolod City Hall of Justice. According to kay Javier, ang kada Regional Trial Court o RTC ang may aras ng 300 to 400 ka mga kaso nga ginatraya o ginahiring sa kada tuig pero hindi na maubos-ubos depende na sa lakat sang hearing aksyon mar. Balitagikan sa patrolong taglibot sa Bacolod Action John Diaz o nasa sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Life Extension Vitamin D3 nakahibalo-bala ka mga ang pag-maintain sang healthy
Okay, balikan tang ato sining gabonitor sa live stream. Last batch sang ato sining mga ka-aksyon. Rose Guevara, hello. Roslyn Ramos, mayong hapon, Aksyon Radio. Si Marlon, ginatamyaw ko na. Gali sa barangay Mantaangan, Ibi Magaluna, labi nagid ang ako nanay nga si Azo Senna Dilambotique. O kung Dilambotique, okay. Abi John Peregrino, mayong gabi, Aksyon Marlon. Lantaw kang pamati lang ko di sa Abu Dhabi, UAE. Stay safe. Okay, salamat. Jocelyn Libon Espojo, mayong hapon. Arama si Jerry Azero Jr. Aksomar, good PM. Salamat Jerry. Maria Luisa Artizano Iligan, good eve, Aksyon Marlon. Monitor kami di sa FB Live. Stay safe and God bless. Sirin Agabon o Siren Agabon. Good evening, Sir Marlon. Watching live ko di subong sa quarantine facility sa Gay. Sir, tamyaw lang ko sa akon mga upod. Kaya pamati sila subong. Oy, sa quarantine facility dira sa may Sagay ha. Salamat gid Siren Agabon. Kabay pa nga mag-alalayaw taran-taran nga mga gina-quarantine kaya gina-isolate. Bagod masaling COVID-19. La 5:56 na. Responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng BIDA ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve.
Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawak at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng BIDA ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan sa Pinakabag-o kag pinaka-epektibong herbal supplement, cleansing no Oy, sa mga nagaproblema naman sa ila sa dingatay, lain batyag, bangod nagaurion sa kasakit sa ila sa dingatay, diti Malabutan Tutox Action Firing Line, las 7 to alas 9 with aksyon na Brian Morden. Magasunod na Aksyon Balita Evening Edition with Aksyon ang Defensor. Nag-aksyon Dale Salazar. Ako naman aksyon na Marlon Herboya. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.